Division. Sir Ayan, mayong gabi. Thank you, Sir Bauporte, kay nitong subong daw damo na gid sa nagareklamo, no? Sa mga public schools, yung mga estudyante, teachers, medyo apektado man. Now, kahapon, Sir Ayan, ang balita nga ang NOHS, no? Ang ina sila mga students, wala na ginpasuksok sa uniforme, kundi parapton lang nga makatagkabugnaw sa lawas, no? Sa mga public schools nga sakop sa Negros Occidental Schools Division, kabalo magkita sir tanan nga munisipalidad, isa ka syudad ti sakop sa industry nga division. Check ko sir kung may mga gina-implementar man kamo nga mga measures sa grabe nga init sa buong sirayan. Aha. Okay. Mhm. Aha. Mhm. Mhm. Aha. But may ara man sir araya ayan sa ginatawag no nga shorter class hours. Posible man nga ginapatuban ni sir? That's one of the strategies. Aha. Kasi ginatagan man sang kumbaga discretion Mhm. ng mga schools. Okay. Hindi man sila kalarihan sa Mhm. Ah. Mhm. Aha. Mhm. Okay. Basta gani porting kainiton sang tiyempo nga katabo sir kon kaysa may ara sang nagakalipungan, ay ban gina-dehydrate na gid or ginaigo sang heat stroke. Ang mga eskwelahan sir may ari man ni naka-standby nga medical or health personnel. well, kung nagtuon natin, wala gid kaya mga tao, Mhm. mga may Aha. Mhm. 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 Aha. Mhm. Okay. Oo. Sir, isigad ko Sir Ayan, dito ko na no na so far ang nalabutan sang ginpatigayon nga opisahan nga early registration Sir Ayan. well, natapos ng ating Okay. registration, Aha. wala pa kita katubangay sa upo dato ng planning officer kaya Mm. sila na ang Ah. school year. So, Mhm. I will just update you sa sunod na pag-istoryahan day. Aha. Kay kabay pa nga istoryahan day man kami isang planning officer naton kay para makuha tang datos. Kay Aha. tungod na medyo may busy ang mga schedule Gani naton ah. kung pakadto pa kami sa mga training. Aha, gani man. Sige. Sir Ayan Arnold Arnay, sir, thank you so much sir sa information kag mayong gabi sa lawat. Halong parami sir. Salamat gid. Salamat man kabayong gabi. Action firing line. Ang spokesman sang Negros Occidental Schools